delta na abi. Ano kita di ka kampante mayor nga diri sa aton subong ya wala ina in the name of sa aton sinimahal nga Ginoo kabay pangawala sang dulo delta kay mas dasig ya ang transmission sina mo mayor. Anong pag-usisa niyo subong in advance? Yati, on the basis, let's say, this is not scientific, no? Because butanta common sense. On the basis nga ang aton mga cases wala nagsumpit pataas. Chances are wala kita sina sang variant nila because ang variant sa kung tanong ta sa nagalatabo sa ibang nga lugar perti dia kadasig kag wala labot nga dasig mas delikado pa ni sa kuno. Yes. So tanaw sa Amerika kadamo na sang ilang na pang-vaccinate to pero kaya istorya ko sa sister-in-law ko kahapon sa Los Angeles sa Zoom and nagbalik naman sila sa usar sang mask nga kundi na okay na to sila for a while. Kay nagdamo naman ang cases. Yes, pero ang reports na kita ko nagwa sa CNN nga ang kalabanan sa mga pasyente subong nito wala na pang bakunahan. May isa ganito ka statement si Dr. Anthony Fauci ang CDC nila, disease control nila. Nga ang sa nakalamatay mga 99% sina wala na bakunahan. So, meaning, statistically, ang nabakunahan mas dako the chances siyang makasurvive sa COVID. So, that's why another reason nga, another justification or another paghinyo sa aton pumuluyo nga. Although, of course, kadako na din ang improvement na diin, no? Kay kag-inang subong adlaw open kita sa itong Waka Malls. No, kag mga 600 man ang nabakunahan dito. Although, ang report sa akong kainan ni City Administrator M. Ang nga daw halos nila ito na anunsyo ganing mandalagan nga City Mall and yet namo man tao nagkalagto. Yes. So, daw nakita namon nga daw ara na gidambi ang acceptance, no? Kaging sira kag ina ang SMX, ang Ayala kag ang Robinsons. Kaya ang nagpalakat sina ng mga vaccination teams na do takdo na kasi mana non-stop 7 days a week na o trabaho so tagan sila break pero once balik sila this is a chance for me to say thank you sa naga-volunteer da kay mga nurses kag nagapang bakuna sa mga research da kay mga BSW da nga wala lang sa malls, ara po sa ato nga mga kabarangayan, nga nagabulig, no? Kung wala na sila, food line ni nato na implementar to. For example, itong nagligyan nga inadlaw, we were able to vaccinate sobra 12,000 isa lang kaadlaw. Yes. Kung wala na sila, paglabot mo sinala. Yes, correct. So, this is a team effort. All of this, ara ang mga nagapang bakuna, ara ang kagampo sa, ang general public, kinahanglan tagid niya nga magbinuligay kita kay kung hindi kita mag-behave kita magyapon masuppress ni. I see. Diri sa Bacolod Mayor dudugay na gid man ang bakunahay halin pa sang Marso. Maybe siguro ang A1, A2 kag 3 do pa ubos-ubos sa gid meron guro Mayor na. Pag ano man ang sitwasyon. Damo na gid man. Kag mga last count namon kay inaistorya na namon ni City Administrator M. Ang mga 148,408 ang asog ta inas ang aga. So dugangan na siya siguro madlaga na siya mga 149. And considering ang target naton kung sundon gid ang statistics ang Philippine Statistics Authority ang aton population which is 18 years old and above maabot sa 424,000. Okay. So, kung nakabakuna kita, mga 140, 150, damo-damo na nabakunahan tayo. For sure. Comparatively speaking, Bacolod is better off than many other LGUs. No? Kaya nasustain natin naman ang aton nga priority status. Di ako gaingos mo ko sa mga secretaries ko sa ATF. Text kag si Secretary Galvez ma-text na ebisan tunga sang kagabihon So as now we're not saying we're the best or anything like that, no. But at least
sa pagplastar subong, considering niya nakalabot na 150, almost 150, kag ang aton target is 424. Aha. Although hindi na tanan, kung ano, lain man ang fully vaccinated, lain man ang naka-first dose First pa lang. dose na. Aha. So, Pero mhm. still, we go back to the basic nga kinahanglan tagid magpabakuna at the fastest possible time. Aha. Kay damo nagin man ebidensya nga kung may bakuna ka, daw kalain nagin man ang imo sining ang confidence mo bala pagkatapos kwan daw layo sa ulo hadlok bala kag pamilya mo do kwan ka na, do secure ka na mayor, no? Oo. Okay, can you imagine lakat ko sa Banago daw 2 weeks ago. Hindi, may isa ko nasugata yung hindi siya magbakuna kaya mapatay ko, no? Yung buto lamang kami, buhay kong kami tanan, no? Hindi lang sa Bacolod, ganyan, as I said, 150,000. Aha. Sa bilog ng Pilipinas, may milyon naman. Sa bilog ng California, bilyon na. Billions na. Bilyon ang nabakunahan. Oo. Kung masige pa tayo na po, in the end, ang masupla niya kaugalingon kagaya pamilya. Kung natani, panamdumon nila kung if kadua-dua sila para sa ilalawas, kung ilaya nga mga pinalangga sa pangabuhi. Ilan putihiran Manila. Correct, ganun na. Diba? Anyways, Mayor, kitalin sa mga sobra na, lapit na 2 ka tuig nga puro COVID, kinatanan-tanan. Kung speaking naman niya sa mga services sa Bacolod, Mayor, sa normal nga wala si COVID, subong padayon maya Mayor services mo ya Mayor, no? Sa Bilog nga Bacolod. Aside sa COVID, subong nga ginabisihan nato ng aton nga basic services gidya mga projects tanan-tanan o padayon ang pagtutok naton sa Mayor. Yeah, in fact, we are ang isa sang strategies naton for economic recovery is to heighten government spending. So ang mga city engineers na sila namon nga dasigon ang pag-implementar sa mga proyekto kay double kay kinahanglan ta mga tagtrabaho po pumuluyo. Yes. Ang ekonomiya to grind again. Padayon lang. So all the rest sige gyapon, no. Although admittedly ang budget apektado gid Yes, correct. kadamo nga especially kung God forbid nga magbalik-balik ta sa mga ECQ na Gani man. isang una namot na budget. Bisan ang national government sa una dugdong ka ginatagan kita di 1.4 billion na ang Bacolod. Dibinas kita sa to nga one of the very few cities nga duwa ka tranches na batunta nga naglabot di 1.4 billion. Subong hindi nakahatag ang national government sa to. Admitido naman nila nga tetano sa Manila sang pag heighten sang COVID sang mga months ago. Tag 1,000 na pangatag nila. Una 12,000. So, nga kung pwede, and also prevention is worth a pound of cure bila. Maibitar kita. Yes. And for that to happen, kinahanglan kita go-cooperate. So, tanan kita dapat sa wayon tang wala sunod. gapati sa protocol kay halit na sila. Yeah, correct. Gusto. Sa lawayon lang ibanda. Oo. Galakat sa dalan, way mga face shield, way face mask ang mga ginang malain da, no? Although kati, way man ta kasigurado, nga carrier na sila, pro protection gi dapat yapon. Sige. Mayor, again, apisa sa aton situation, subong medyo nagdumo-dumo gid man ang aton sa COVID cases diri sa Bacolod, pero may mga open areas kita nga dapat i-secure ang mga borders naton sa gihapon kay sa piya ka mga syudad, probinsya nagasigi saka. Ano ang pinakapanugyan mo subong nga gabi Mayor sa Bacolod non kag lakip ng Negrosanon nga ti adlaw-adlaw gasulod man sa Bacolod, Mayor? Hindi na magkampanti kay tungod ng nubo ang aton nga numbers. Nga nagdutay ang cases na subong. Kay as I said, ang historical sketch naton sa aton COVID, saka panaog, kapital makaumpisa, so hindi ba mapunggan. Lupok lang dayon, hindi ta napagtubutan ta nga matabo, no? And for that to happen, kinahanglan kita conscious, aware, kag gaandam nga hindi ta maging instrumento sa paglakta ng COVID. Yes. So kung tanan nga gaandam, tanan maapektuhan, tanan makabenepisyo. Kaya kung may isa lang rekarikubado,
hindi ka nakabalo kung pila kabilog ang malatnan niya sina. Gusto, Kagka mo na nga, conscious kita kay ibitar tagid na ang mga variants na kay kakululbaan ni ang Cebu. Hindi do ehemplo na sila sa una, model ta na gani sila for a while. Ginbuligan pata nila dire. Oo. Yung subong muto kay na daw na mention ng pati sa mga oxygen. Oo. Tiging ipa-review ko mga ganyan mga oxygen tanks sa aton mga temporary treatment facilities. Aha. May aran na tada mga oxygen. Aha. Hasta sa mga eskwelahan na kung may oxygen man tanake. Panigana ba na ako? Mabinuligay lang ta. Yes. Mapati lang ta sa mga protocols kay para tanan kita maka-benepisyo sila. Kag hindi kita salig just because nagnubo. But pwede din makalgulpi lang taas liwat. Yes, correct. Conscious kita sila. Aha. Hindi ta magsaligid. Aha. Sige. With that, Mayor, salamat kayo sa mga time, sa mga gabi, diri sa Action Firing Lines, Action Radio Bacolod. Mabuhay ka, Mayor. God bless, kaghalong kita taran-taran. Salamat, Gid. Salamat, Gid, sa Action Radio. Thank you, Brian. Thank you, Gid. Mayong gabi sa tanan-tanan ng tagpanahon. Yes, Mayor. Action Firing Line. There you have it, mga ka-aksyon. Mayor Bing Leonardia, no? Na-mention ko sa inyo, ang highly strictly balang kuwan nga pagpatuman sang protocol, kag pagpati naton, kag pagsunod naton, disiplinado kita, amo ning makabuligid sa aton. Action Firing Line. Kay bisan anhon ka wangal sa mga otoridad naton kung kita nga mga tawo, mga dungulis gid kita iya. Way kita gasunod, maano man lang ng otoridad taman. Suliton ta isa lang mayor ta, isa lang gobernador, isa lang presidente ta. Ang tawo iya nga ginabantayan nila libo-libo. Ti kun hindi kita yung magsunod, kita gid masuffer pila kada tapos basulon ta pa kung kay isang gobyerno. Action Firing Line. Batasan isang Pinoy mo. But as long as nga kahayata nga magdisiplina ang kaugalingon ta, hindi ta pag-isalig sa gobyerno. For ehemplo, Bacolod, isa lang yang Mayor Bing di kag Leonardia, way na ta iban pa din nga sagi kasaway sa aton. Amo na ng isa lang alkalde, isa ka vice alkalde. Sila ning may mga puder di nga mag-ayo. Hindi man sila kapamunal, hindi man sila kapangtapungol. Kaya against na karon sa human rights. Ang ilan ni pangsaway ayo. Di dapat sundon tagid. So nangin maayong resulta bangod sa ginahimo nga strictly iya nga protocol pag saylo mo sa ipan nga probinsya pagbalik di may mga RT-PCR test ikaw nga ginapangayo diri vaccination or diri sa Bacolod mismo damo na nagpabakuna. Ang resulta ti Aryo subong adlaw 34 ang positive cases sa Bacolod kag kon akon sumay-sumayon mga duha na ka semana o kon masubra naman gani nga nagnubo ang aton numero ikumpara sa nagligad tong nga bulan ay susko kululbaan gahamboy kita yes 200. Action Firing Line. Hindi na tayo gusto pa nga mag-ugtas liwat kita kag mag-ugtas ang otoridad ta. Abi mo nislaway nisla tulog-tulog. mga sa IOC tadi, sa mga nurses ta, doktor tadi nga na-assign sa trabaho, la kaluluoy nisla. Oo, mga opisyal ta magluwas lang sa mga konsyales ta nga way gid naga-ililintra, ti inaya gros lamayo lang hamuok lagron tulog nila ya. Action Firing Line. Pero ang nagabira-bira subong ya sambal ko sa inyo, alkalde, vice alkalde, EOC dira. Kag iban nga mga ilisipon nga mga konsihalista sa syudad sa Bacolod. Di ko na paglawagon kung sino lang naka-interview. Tadi kay base pangimon madang iban bla. Action Firing Line. Although nga tiway sila sa task gidman way gintagaan ka task mo ni pero bulubotwa man gamay daw mo na bla. Bulubotwa man ka maghatag-hatag man sang gamay abi nga mga giho dira abi para sa Bacolod non. Action Firing Line. Pasalamat kita sa alkalde subong. Hambal ko sa inyo wala untat nga pangsaway. Wala untat nga pang-ayo. Bisan nga din nga mga radio stations pag-interview ayo. Dito manon talang na. Action Firing Line. Tumanon talang na kay hapos lang ikitama ginaayo sa mga opisyalista. Ti suliton ko dito sa Cebu subong amo na to nagainagaway ka tangke. If makita nyo sa social media, may ko na lang ganigin pa post di sa akon mano kay gusto ko imaginon nyo na sagwa sa Hospital Action Oliver nagakuray ang mga private cars nga ang tangke ara sagwa ang tubo or hose salin sagwa gasulod to sa sulod sa salakyan dira na lang nagahiligda ini mga COVID-19 patients. Action Firing Line.
Imagine mo na kung ano ka kululbaan. That's why nga mangin hindi kita kampante, mga kaksyon. La 7:49. Ang ini nga bahin sa aton sila nga pagpangalaga dulong sa aton iya mga balita para sa inyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Jenny Sulgon, may gabi, Ramona Zero, naga-monitor man. Greet lang Zero, kag Jocades family sa Barangay 35. Joseph Oria, Romy Agsam, Francisco Guangco. Si Berly Gonzaga, halong gikita. Na hindi maghatag sa kumpiyansa. Tumba Patis, grabe yun. Tama kagid Sir Brian, Action Radio. Tumba Patis yung ngalan. Do 1980s pa nangangalan. Hampangin, no? Joby Monares, naga-monitor man. Annabelle, thank you again. No? Sa Victorias. Si Vanessa Mayo, that's correct, Mayor Bing. Yes, diri sa amon sa Minnesota, halos 5% na lang ang ga-wear face mask. Kay mga tao diri gapawakuna gid completely. Vaccinated na sila. Halos tanan. Praise the Lord. Be safe, Bacolod. Milchorita Ferrer, Emmanuel Alano, JR Tabs, naga-monitor man. Action Bry, good. Hindi lang kami magpabakuna. Bodlay na taas. BP gro namon. Okay, sige, blood pressure. Idilaos upod man naga-monitor sa Victorias. Ana Siloro, salamat gid. Amo na magbuligay kita kay patay gid sa kaayuhan. Patay para gro para gid sa kaayuhan sang tanan. Tumapatis may gabi. Si Koy Manapsal, ikaw ang nag-COVID sa Bacolod, Yayor. Lain pag ginigay. Warren Ortiz, salamat Mayor Halong Bacolod. Ana Sinoro, bao kabay pa wala di sa aton, palayo lang hindi gid. Kita magkalipat mag-pray all the time. Correct? Amen. Angela Liarte gayon dato. Good evening Mayor Bing and Action Bride, watching live from Banga Tutong, Barangay Pilisa. Si Joe Inayan Kundes, dapat unahon patindog ang Bacolod Hospital. Merly Gonzaga, may gabek sumbray, din pa nga damo na ang nagpabaksin, nga nagdamo naman ang cases. Roger Regala, nagamonitor man, God bless. Mabuhay ka Mayor, keep safe, God bless. Jerlyn Ramos, good evening, ari lang kami di, watching from Purok, Bantod, Barangay Pahanukoy, BC. Maria Rivera Morayama, grabe gid ka itom sang tubig namon, isa na kasimana, grabe gid ang Prime Water. Ay gali ka sa diin ina. Try tabi maka-interview sa Prime Water, abe. Sir Bry, good evening. Pa-shout out lang da Permi Water kag base pwede sila kakadto sa balay, pwede sila makapangapi sa balay, dala na lang sila ila kalamay. Din dapit ni. Erlinda Soriano, naga-monitor man sa kando ni Kawayan. Kawayan, Negros Occidental. Si Michael John Season, good evening, Sumbray from Purok Brotherhood Barangay Sumag. Greet ko lang happy birthday Cap Radney Carmona sa Barangay Sumag. Rosalina Arellano Espadero, Diding Alojamiento Sahara, Mayor Bing, good evening. Base pwede mo ikakason ang requirements ang APOR private sector para biyahe man kami tani balik sa Bacolod, need namon back to work. Galing kay amo nang nakabulig, di ba sa kuan mo sa pagnubo sang cases. Bao, tiyan mo tong ayo ya bag-ulang inang sundon talangin ang protocol na Ana Sinuro. Kabirigod gid ya kay cooperate gid ang tanan. Praise the Lord, pagpangamuyo gid kita. Amen. Di Jenjo na tani manira anay ang Bacolod, wala sa makagwa kag sulod. Mayor alert before too late.
Leia Younger Esquivel, monitor lang Talisay. Keep safe, ano? Okay. Milal Oligo, Melvin Solidarios Abdo, Paninlo, Panglimpyo, Pirmi para layo COVID. Paninlo, palibot, always watching Bago City. Salamat. Ceres Chaboso Raman, Maria Rivera Moraima, Villa Anghila. Villamonte. Okay. Lilia Tato, naga-monitor man sa Gardenville. Stay safe and God bless. Bibing Degia Bautista Raman, Mary Jean Salodares, nabasa ko na kay Nana. Solidaris ang Banwa sa Pontevedra. Thank you, God bless. From Hong Kong. Eden Sarita, naga-monitor man sa Murcia. Nonoy Castaneda, Aksyombray, good PM. Hindi malayo ang natabo sa India kung hindi kita mag-untat pala sa way. Ara na sa aton, mga kamot, kung gusto naton mapariho kita sa India. Kaya disiplinahon nato ng aton kaugalingon. Correct. Amo gina. Sige. Relax ko. Balik lang ko dugay-dugay. Hala, 7:55.
Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Semlas 8:05 na. Action firing line. Antes pa naman sa report Action Marlon Hiravia, gina-endorse Line. ang mga mensahe ito, no, dali gid lang kay pangano tani basahon taning iban. Sinima tinon good PM, Action Brian Padiog Tamiao family Arsinas kag Panes dira salamat gid. Erwin sa barangay Handumanan. Sige. Action Brian, good evening. Ask si Mayor kung ano plano niya sa mga ga-airsoft ni nga future NPA. Gatipon-tipon sila di sa among lugar kada Domingo. Utod kalawig sang ano naman. Amo ning nareklamo kada gabi. Why nyo nigin palabot sa barangay? Ipalabot nyo ba sa barangay o kon sa EOC gid mismo abi, no? Sa EOC gid mismo kay Ma'am M, no? Kay para si Action Dela, no? Para ma-aksyonan inang inyo reklamo ninyo. Good PM Mayor, tanigaan mo man atensyon ang mga tiro-tiro di sa amon lugar. Tipon-tipon, Sunday ibanda, ila taga Iloilo nga daan. Tag 50 plus sila blaga tipon. Ay gali. Way man ni lugar. Gay ko bi lugar di bla. Kay itawag teto kay Ma'am M na lang gay ko ni lugar mo kung didapit ni sinong pangitaon tada sa inyo lugar da dapit para malabotan ng concern niya ini, ha? Good evening, Action Bri. Monitor kami diri sa Purok Uno, Barangay Naga, sila Carlota, Mercy, kag Boy Salmorin, Dolor, Catinoy, Easter, Carlos de Los Santos. Salamat, gid. Sige. 8:07, while gina-check na to, Action Dale, Salazar, Sirimat, Tinon, mag-aksyon. Available sa aksyonan. Sige, dali, gid lang. May balita man ko sa showbiz, aksyonan mo. Amot ko na ani sa Action James sa balita ko sa showbiz, bisan gamay lang ihaplit ko na rin while nagahulat ko kay Action Dale Black. Kay ining balita maka-aksyon sa showbiz. Si Juan Ngalio, si Raymond Gutierrez Black. Subong nanugin na ginman sa giling nga miyembro siya sang LGBT. Action firing line. Ang balya di. Siya gay gid kuya. Hindi kuya lalaki. Miyembro ko sang LGBT, no? May man kay waya gintapos si pandemya, nagpanugid dagi sa sang matutuod nga karakter, ano? Action firing line. At way man na problema kay inang ang mga gays naton ginabato naman na sa sosyudad, sa komunidad. Way gina problema. Hindi lang mabaton da nga mag-inasawahay ang puro lalaki kag puro babae. Action firing line. Mga talented pa ni sila ya, no? Mga talented pa ni mga gays naton. Last 8:09. Action Radio City Hall report. Ang mga balita Action Dale Salazar dulong sa aton sa D3 Biomac Action. Ano mga balita diri sa Bacolod? Action Dale, may gabi. Action Bright kay madumduman una gintagwa sang Comelec Bacolod kag election registration board upon ERP ining decision nga ginfile regarding sa petition no or opposition sa voters registration ni former Congressman Albi Benitez kag ang the rest gin paulihi action Brian no so subong adlaw gin follow up nato ni kay ERB chair ag elections officer attorney Katrina Trinio Kanya ag nagpalayag action Bray nga 5 ang gin disapprove
sa Election Registration Board Action Bray nga wala ginbaton na ang ila sining application nga mga registered voters sang certain barangay diri sa may syudad sang Bacolod Action Brian. Ang duha from Barangay Mansilingan, ang duha from Barangay Sumag kag isa sa area sang Barangay Alihis Action Brian kay subong hapon sang gin-issue or gin-deliver no ining kopya no sang resolution sang ERB kutob sining mga natungdan action Brian nga nagapabalo kung bala approve or disapprove ang ila sining voters registration or ang pagsaylo sa ila sining registration action Brian diri sa may syudad sa Bacolod or certain barangay diri sa may Bacolod Action Brian. So according diri kay Attorney Kanya nga nagapunggo bilang chairman sang ERB Action Brian sa 222 tanan ka mga opposition sang gin-file lakip na diri kay former Congressman Benitez, 5 ang disapprove, 145 diri Action Brian ang gin-withdraw. So ining mga gin-pang-withdraw right after nga mga nag-file sang petition, may mga verification na hibaluan nga residente gid sila sang syudad sa Bacolod, so automatic tiyang gin-aprubahan sang ERB Action Brian. Ote, pero may nag-withdraw tiyan, tagkwante yung tagreklamo tiyan, no, sa Mansilingan, no? Yes, Action Bray, no? Ang Mansilingan, kay magluwas sa Mansilingan, may iban pagid nga mga lugar diri sa Bacolod City nga wala medyo na-highlight Action Bray nga gintutukan gid abi sang katapos ang media, no? Kay may iba naman nga mga barangay nga nag-file man sang complaint regarding sa mga luyag magsaylo sang voters registration. Tinga sila pa yung una reklamo kay butante na ng isang barangay nila mo na no, mga sitwasyon. Yes, no. Sa gitamangkot naton si Attorney Kanya kung ano ang kabangdanan nga may mga ginpang disapproved action Brian. Ang iya sining explanation, may case siya nga gin-cite action Brian nga for example no ara kaya sa araw ka na subong naga-start pero previously may balay ikaw sa barangay Mansilingan o galing it's either na demolish atong imong balay sa barangay Mansilingan kag organ baligya mo ng balay mo sa barangay Mansilingan at subong ara ka na sa araw amo na siya ang gin-cite abing example no or case ni Attorney Kanya kung nga mayara sang disapprove nga mga application action Brian. Pero ang yes nga pagklaro, pwede sila sige hapon ka register liwat action Brian. Dito niya sa araw or sa Vista Alegre niya nga address no. Hindi na siya magbalik sa barangay Mansilingan since previously tiyan mo na bala upon verification kag baseman sa mga documents nga ginauyatan kag ginausisa sa mga members ng ERB. It's either ginguba niya sininga bala sa barangay Mansilingan or baligya na ang sininga property action Brian. Pero pwede sila sige hapon makaregister since until September 30, 2021 pa man ang ila sininga deadline action Brian. O galing ang pag-ausaron nga address is dito na no sa present address or sa may araw relocation site Rabi or Barangay Vista Alegre na action Brian. Ang matabo sini right after sining ERB hearing maging pagwa ng mga decision, resolution out of 222 ka-oppositions, 217 ang approve, lakip na kay Benitez, kag 5 diri ang gin-disapprove action, Brian. Aring palayag ni ERB Chair, kag Elections Officer Attorney Katrina Tinyo Kanya. Amo lang man siya gihapon, although nga... Ang isa ko sa action, Oliver, ang isa ko voice script ni Attorney Kanya, play natin. Ang 5, na-disapprove. Ang resto, di ba, may pitatanan 222 ka opposed applicants, no? Kay nagdoble to last time ginambal ko 242 galing kay Amanda Lagan kay the same man na siya nga mga registrants bali lain lang nga oppositors lain lang nga affidavit, so 222 lang. Out of the 222 includes na siya ang kay former Congressman Benitez. Okay. Ang 145 gin-withdraw, ang 5 gin-disapprove, ang the rest na-approve na siya.
including mismo sang nagin-withdraw Manila. Anong reason sang 5 nga disapprove, attorney? Ay, hindi rin mas sila resident sa inang lugar. Formerly, resident sila sa inang barangay, ganun ka nag-transfer na sila to another barangay. Let's say, may isa da ka case na na-demolish na ila balay at na sila subong sa araw. May man nga nabaligyan ng ilang balay na transfer naman sila sa tiyak na barangay. Okay. Kadiin So, siyang area. Bali, ang na-disapprove natin, may duha sa Mansilingan, may duha sa Sumagdag, isa sa Aligis. Pero within Bacolod, sila sa gihapon. Yes, within Bacolod sila gihapon. So, pwede gusto gihapon niya, makaparegister naman niya sa barangay kung diin to sila na, na-register. Naga-star gali, sorry, star. Yes, ma-apply sila liwat registration as voter, let's say, sa araw. Siyempre na Matiano ang clearing pagpathag ni Atty. Kanya bilang chairman sang election registration board. Kung any mga na-disapprove, luyag pa nga mag-participate sa pagputante sa 2022 using their present address until September 30 pamanaksyon Brian o galing subong wala pa sang satellite registration sa mga barangay since nga tiyan mo na wala sang barangay nga may record nga COVID-19 free for the last 14 days action Brian pero may mga date nga gina-finalize ang Comelec Bacolod possibly sa mall registration action Brian sining mga Sabado bala nga adlaw sa bulan sa Agosto 2021 pero wala pa gid no sang final nga patsakon sa narining patigayunon pero nagasige sa gihapon ang registration dira sa may dalan sa Duan sa Office of Comelec Bacolod kilid sang base attraction bray pag same sa gihapon ang process pag-issue sang priority number sa kutob sa first 200 ka mga walk-in applicants on top ini sa mga may mga online appointment action bray kag priority nga senior citizen kag nagabusong kag may mga PWD action brayan balikan naton sa Atty. Kanya. Amo naman siya gihapon, although nga base ini nga mga weekends ni sa August, we will devote that to satellite registrations naton. So ginapalo up pa man naton kiti may ginapangayo pa man kita nga approval. So wala pa. But ang siyang registrations naton the whole Saturdays of August may alas ka mga satellite registrations ng mo. Sa mall Japan. Yes, sa mall. Barangay wala Japan yun no. Wala kay may COVID man gyapon kita. Wala kita 14 days no nga COVID free ani na nga barangay. Siyempre si Atty. Kanya sa vaccination diri sa may Bacolod City amo ning nag-open action ba pinaka-recent ang City Mall Mandalagan subong adlaw ang day 1 since last week nagbukas naman niya ang City Mall Golden Field action Brian meaning 5 na ka mga malls ang nag-operate diri nga meron sang vaccination area sulod sa mall action Brian kaya ang Golden Field yung muna maka-accommodate sa mga sur nga bahin nga meron sang schedule sang vaccination and then ang City Mall Mandalagan para naman sa North action Brian nga mga vaccines para hindi sila yung magdulungan no or magkadto sa ining tatlo man ka mga natural nga mall diri sa may syudad sang Bacolod action Brian A125 Action Dale pila gani ka barangay center ginagamit subong sa vaccination? 30 action Brian. 30. Lakip ni siyang tatlo ka mall so aning additional 2 nga City Mall so 32 tanan. 32 sa mga barangays ni may ni may limit ini kon pila lang ka tawo ang ibakunahan kada adlaw? Yes, by schedule sa gihapon action Brian. Okay. Kaya ang mga bakuna nga ginakuha from cold storage mayroon nga sang allotted lang gid nga mga bakuna kun pila ka dose ang paladaran action Bray. Kun amoy na nga mga numero or mayroon na sang listahan kumbaga or master list kun pila ka mga persona ang bakunahan. Isa kadlaw sa sini nga vaccination area sa barangay man o kung sa mall action Bray. Mo kung madumduman mo ang palayag sa ni City Administrator M ang nga sa SMX atong inalaw ang walk-in nagsululubra to no mga persona that's why nag-pull out sila another batch sa mga COVID-19 vaccines para gid lamang mag-reinforce no or magdugang para ang mga nagapila ma-accommodate sa COVID-19 vaccination action Brian. Okay ko
talupangdan ta damo gapo nagahululat action del mo na. Yes, so first of all nagtulutahaw aksumray ining mga pilahay ang ginutukay kag ang violation sang health protocol sa sining mga vaccination center. Ang reklamo sa mga mabatian mo tiyan mo na nagakulat sa gihapon sang text or information from COVAC, no, ang team sang Bacolod City in charge sa COVID-19 vaccination. Kung once sila ang ila sining schedule action Brian nga mga 3 months ago, 2 months ago nakaparegister, pero tugtog karon wala pa sa gihapon sang minabaton nga notification nga amo na ning adlaw ila sining pagpabakuna. Kay sulitan ta lang A1 to A5 sa karon ang ginahatagan na priority sang COVAC Council sang syudad sang Bacolod. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita una sa action sa Bacolod Action Rally. Action firing line. Ang balita ni Action Dale Salazar dulong sa aton sa D3 no, amat-amat ang Bacolod makaksyon nga nagadamo ang nagapabakuna, no? Kada adlaw damo na nagalilinya. Action firing line. Kagkon parte naman niya sa registration sang voters mga kaksyon, ti may mga ginpang disqualify gid galiho kay hindi ginman mga kwalipikado, no, sa ila sini lugar nga dira sila kunuhay nagatinerna. Action firing line. Oo, ti normal gid na. Amo na nga may ara sang election registration board o kon ERB, kaya mo na ang magadeterminar kung matuod balang mga imo sini nga gin-present na mga data mo da or background or mga ano nga mga dokumento da gina-isa-isa. Imagine mo ng obra action Oliver mo, 10 mail to 20 mail ka mga nagparehistro, isa-isahon mo niya check iya, kakahapoy sa obra sang kumilek. Action firing line. Tilabi na gid sa mga damo reklamo, damo petisyon, ti isa-isahon ginala sin utihon gina nila. Pero tingala ko, bisan anong trabaho ay ni Madam Oyen Colmenares sa Kumilek. Ay nga figure, may niya galiwat gidya. Action firing line. Last 8:22 na. Sa aton sa nga pagpangalaga, din nga bahin sa aton nga pagpangalaga, dulong sa aton sang Firing line. pagbalik ta karon dugay-dugay, check ta section Marlon Heravia. Ano tabo sa probinsya man? Mga sitisientos kina nga naglinya aga pa dira sa may Negros sa residenseso, nagpala uli nga way na bakunahan. Action firing line. Gina-check ko mga Councilor John Gamboa kung available siyang yasining cellular number doon di ko makontak. Mangkot man natatani kung ano ng literato ng tatlo slop na niya ay Albi Benitez na kang isa ka persona pa. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. May gabi kay Madam Jocelyn Homa Lumina Araman, Alin Louie Himotia, good evening Subray, gamonitor lang kami diri watching live from Linawon, Kawayan, more power sa program, stay safe and God bless. Si Rodem Lariosa, good PM Subray, mangkot lang naka-register na kami online sa vaccination, A5 kami, mga San-O sila gapang cater sa mga A5 classification. Oo, hindi ko gina siya masabat ma'am, but I understand na i-text ka mo or i-call ka muna kung inyo na turn, na? Ana Sinoro, Father Amber, Kagda Baliwagan, San Enrique Family Garcia, nagamonitor kit. Jocelyn Song Comedia Raman, Inday Blaza. Ana Sinoro, Arman Regalado sa Isabela, thank you again, na? Jason Alarcon, good evening Subray, good evening Mayor Bing, salamat sa imo concern sa pumuluyo sa Bacolod. MJ Garfield Brigabiel, good evening Exobra Radio, please greet lang, good evening to our family in Barangay Mailong, Bago City, thank you and more power. Manjo Arnijo Araman, Lalen Cervera,
Janet Flores, good evening, Sobray, watching your program. We are vaccinated but we still follow the health protocol of government. Stay safe and everyone. Correct? Mikaela Gilaran Araman sa Jeddah live. Si Bano Nene Rani Araman sa Silay. Helen Sarita, good evening, Sobray, watching from Murcia, God bless. Nonoy Castaneda, Sobray, good PM. Hindi malayo, okay, nabasa ko na kailan, no? Eddie Jones, Kalina Araman, Lilia Taton, Sobray, as lang ko may schedule buwas ang City Mall Golden Field. So everyday na mo. Sige. Balikan kong iban karon ng maghalinda lang ko pabalita ta 825.
Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Action Radio Philippine Standard Time las 8:35 na. Action firing line. Ante sa report ni Action Marlon Hinavia ginadulong naton ang aton sa nga Sige, while ga-contact kita kay Action Marlon, good evening Action Bride, diri gani sa Felisa, tag 20 man ang ila panukot, maskin sobra na ang sakay sa tricycle, wala nagnubo ang ila panukot. Kapila tanan nila wagon sa ila nga, kung nagbalik-balik naman lang kumus normal da, ibalik nyo man sa normal ang plitin sa mga pasahero nyo da. Action firing line. Sa Bangkasa, Mandalagan da, pagkanto sa City Mall, Mandalagan, maluoy man kamo sa mga tao da. Liyog ko untat na sa inyo pagpanukot nga hindi na husto. Action firing line. Action Brian, kumusta na ang fact-finding sang himamaylan sa Abuno? Sige, ibalik ta na ibidason nga mga si Mana Abi. Labuton ta ning Abuno nga nagkaladula da sa budiga. Action firing line. Action Brian, good evening. Monitor lang kami di sa Barangay Ayungon, La Carlota City, Family Diezmo, Kupan, kag Magbanwa. Salamat, gen. Sige. Si Ray Jan Tan Villalo, naga-monitor man sa Barangay Purisima, Manapla. Si Roel Sason, naraman sa Barangay 31, Bacolod. Si Jinky de Yalagdo, naga-monitor man. Ginagreet niya lang si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milal Oligo, Michael John Season, kag ang mga EFC na naga-monitor sa aton suwong mga kaksyon. Si A.D. Jones Kalinaw, thank you gid sa aton sining pagpangalagad. Si Talani Galiod dira sa may Villamonte, salamat bit sa pagmonitor. Amo ni siyang baskugan da sa entrance bala sang kuan sang Central Market. Action firing line. Tita Ida Riosora naga-monitor man sa area sang barangay Okon Banwa sang Morsya. Upod niya si Kuana, upod niya si Nanay Linda kag Tatay Ida Riosora, pamilya sang Vice Alcalde sang Morsya, mga kaksyon. Capital reports. Ngagawon ta Section Marlon hinabiya na kibot man kita dis probinsya nung sistema sang bakunahay naman nga nagpululi tong iban nga way na bakunan. Action Mar, maayong gabi. Siyempre, may gabi kayo natali sa aga pa sa sagwa sang provincial government-owned Negros Residences kaya sa may aging sang dalan katuslaw kag Los Capitol damo na at sambray sang naga-lilinya kaila na nangapakatili sa tuyo nga nakapapakuna sang AstraZeneca vaccine. Bali, ining schedule ang sunbray first dose kinikanan sa AstraZeneca. Ang target nga sa mga adlaw, 700 ang ara sa listahan nga dapat kuntani nga bakunahan. May nakasunod di ba nagsumbray kaina? Aha. Aling kay mga 30 lamang masubra ang din tugutan nga makasulod to. Kag maturukan sa nga bakuna. Bangod amula aksumbray na kadabo ang nangin available nga AstraZeneca vaccine. Kahulihin na himaruan na why gali aksumbray magsanto ang listahan sa mga nabilin nga bakuna nga AstraZeneca. Aha. Sa listahan subong nga 700 kuntaning nga mga vaccines. In mando sa galayon ni Provincial Health Officer Dr. Eric Tuwimbang ang pagpaunta ng sumbray sang linyahanay. Iti, why bakuna mo? Malinya na sila sumbray, why magapon sa mata mo? Gani man. Ayaw lang ay na kay antes para man alas 12. Nagamat-amat ang sumbray, diya man ang mga nagalinya, mga vaccines. Nga ang linya naglabot tubtub dito sa may motorpool sa provincial capital. Mga moles, malabanta naton kay nabdan sa pagsumbray kay na ang linyahanay man mo. Oles mga 200 kung sumbray ang nakalinya na. No? Whole day, ini ang 700. Kung tali, kung why ito mapabalo sa sobrang temprano pa, basi kung nagdamo ka dito, sige, inabot kayo na mo. Oh.
Payo lang kay natiguan sa galayon nga ma-announce agi sa pangabayman ni Dr. Tamimbang sa guard on duty kay na nahambalo na lang ang nakalinya paghambal nga may ara at sombray sang taman nga ti pagpasensya sa siring wala Yes. yes. Nauman nga hitabo Mhm. nga hindi ba na yun ang pagbakuna at sombray. Mhm. Ang ginalang taong rason na muli. Although nga ti, why pa rin buluan ko naroon lang pinaka-rason sa sombray. Mhm. So ang pagpati kay ining AstraZeneca ni amon isa ang damlag lang nag-abot pala sombray nga in purchase kidya. Aha. Ang provincial government atong first shipment pala kunin sa 100,000 nga gin bakal sa probinsya. Ang first na shipment nga nag-abot si 2,900. Aha. Diri din kuha at sombray ang kuntani 700 nga dapat pakunahan. So dapat 700 doses ng kuntani. Ang gin-preparar sa ring 700 sa mga vaccines. Kung galing na tabo, kay hambal ito rin, bang basi bala at sombray, ining bakuna, amuya ang nadala sa nagkalain-lain ng mga local government units sa ano-adlaw ang sombray nga pag-deliver. Mhm. Ang supposed to be kuntani, ining bakuna para labang ni Sombray sa vaccination diri sa Negros Residences. Kag para at Sombray sa A4 nga priority group na amo na sila mga essential workers. Kaya ini nga bakuna at Sombray, ay niya sang dapat sundon nga prioritization mo. Oo. Pwede niya magamit sa A4 tangod din bakal niya sa provincial government. Yes, correct na. Hindi ka pwede nakabakuna sa A4 kung ang vaccine Donate. nga nag-abot ang sombray din donar sa gobyerno. Hasta lang dapat anay sa A3. Mm. No? Amo ng person with comorbidities. Mhm. Mhm. Ang ibon sa provincial government, i-review ang inasya ng listahan ang tinagagin ko yan kaya ni Dr. Tamimbang may discrepancies na natabo action bribe. Sinong kabahig sina Action Marhaw? Taga-dira man action bribe sa mga tao manda sa provincial government. Mhm. Siguro ito wala action bribe may gamay nga miscommunication so ay balag sombray ma-check in sigida Mhm. ang list kad ang pag compare bla Mhm. ang listahan ko bala ini tapos na rin May pila na lang bilin gamay nga miscalculation na Action Mar. Kabay pang ito bang patuwa rin ito bimbang siling ko dok ini nga senaryo first time ini sila nga yes un first ini nga natabo nga senaryo Aha. mga local government units sila nga waay ni matabo nga din schedule ng vaccination din postponed pa bangod nga waay sang available nga bakuna. Mm. Kapag ani ko na rin ang pinakarason, kapon bala mangin matuod ang din ang balya tumimbang nga basi kining gintalana din sa Negros Residences ang butong nakuha ang sombray at deliver iyo. Posible. Yari si Dr. Tumimbang. Temporary mala na siya nga backlog sa vaccination program. Kay tungod nga ang ginatanaw namon anay ang numbers ng vaccines nga hara sa amon kay daw hindi kami magtali with regards sa numbers bala. Ti kun amo na kadamo basi balaga papila kami kagway kami yatag. So kinahanglan i-revisit namon ang numbers of vaccine nga remaining sa amon kag sa amon nga list. Not for anything else. Madayo na siya sa matter of inconvenience lang sa aton nga time subong. But definitely within a week dayon na siya namon. Eh, nasa residences, Dok, ang reaction or question sa mga tao dito sa Guabla. Sila kung tingala, sila nga sa sulod yan nga. Sige. Hindi, naunahan lang to. Naunahan lang to. Pa the rest, pag siling ko untatong tatanay na, amo na nga may nakasulod ya. But definitely, kung ubuson mo to, lawig na mo, arat na sa butulpol. So that means nga, kung pahulaton mo siya dugay, nga hindi imuhan sila pagbakunahan, luoy man, the earliest possible time, kung hindi ka babakuna, hindi na pagpaulat ang tao. Pabalikon mo na lang, kung okay na. Astra lang nitan, Astra. Astra ni. Astra, Astra. First dose. First dose, Astra. First dose nito na. Hindi ka mudlay maghulat bala sa amo na. Pila figures, mga estimate pila. Mga 700. Di na amo na nga di na gamay ang numero. Di kun pag-ualon mo na sa sagwa kagway ka to ga bakuna. May nauna na gid man, no? But nakita na mo, dali lang anay kay daw figures ta dunya mo. Yak sobra mas mayo dun para kayo na.
kag mas maayo nga na-report ni sa gilayon kay nasa kudto. Ay ang mga nasa-monitor sa baray nga naka-schedule sila. Nalayo lang nila. Why na sila nagkanto? Ang iban guro to first dose, ang iban second dose na guro Action Mar. Posible. Hindi first dose lang tanan to. First dose lang tanan. Oh. First dose lang tanan. O maligani kay nasa baray nga ginhambal dito wimbang nga kung ibalik ta ini nga schedule na na-postpone. Dapat ang adlaw sa baray nga patigayunan sang sila nga vaccination dapat why sang makadungan nga second dose. No? Dapat amo lang gidni. Para mas more nga maubos sa sobra ining target nga 700. Ang pamangkot, sure ko ang sobra nga pamangkot ni ang monitor na nga nakaschedule subong kung saan po yakan mabalik din. Ang hambal nito limbang undi buwas Martes, hambal niya Martes. Do alang-alang na siya. Miyerkules, mas alang-alang. Nagigit sa Miyerkules may schedule nga second dose sang Pfizer na vaccination dara sa Negros Residentes. No? Sa Thursday, laban-laban, hambal niya. No? Laban-laban niya sa Thursday, kundi Thursday, Friday, Action Bright. Malagay kasi anuman nga adlaw, subong nga semana. Hindi na po na subray nga vaccination. Ato naglinya kay Action Mar, mga gwa sa Bacolod gitong halos kalabanan. Salamat ang subray. I see. May ato pa to nga ang priority group ya Action Bright ara pa sa A2. Senior citizen. Okay. Wow. May ara A3. Person with comorbidities. Ang magamo na ba Action Bright kay dapat mangkot ko na manaton sa personal nga galinya. Ang A4 amo ning mga essential workers. I see. Ang essential workers sa Sobray, pila pala ni kadlaw, mag-inupisahan sila bakuna po. Sa Negros Occidental. Kaya informe, nabunamo ni, dari sa Negros Occidental at Sobray. Mga companies dyan, dito makabigyan na ang Sobray nga mga essential workers. May butang ng guro, may 600,000 guro ka mga workers Action Mar. Yes. Kaya mo gito kayo nga kalabanan, A4 Action na Bright. At ngayon malang gamay nga pasaylo pasensya provincial government kabati wa Manila gini in-expect nga mo ni matabo. Kapan ani ang rason kag mangita sila sumbray ni sang pamakit nga hindi naniliwat na masulit. Kag amo nang balko kay nan di niya programa sang gobyerno mo emergency initi sometimes milan medyo nagasala-sala pat Action Mar kung paano ni ma-plastar tanan-tanan. Yan man ako isang vaccinators naton Black Sombrayda. Ang basol kag kung isa makita sa Sombrayda pagkahagard nila kag kapoy man kapoy. Kaya di bakod sa kanabuon, ang kanabuon sa mga vaccinators naton, ay mga Sombrayda bileg termila sa nga panyaga mo. Damo abi mga nurses naton subong nagli-resign Action Mar mo. Wasket pa rin kay Sombrayda sako si Governor Buklakson sa ako ato sa nagtambong sa charter sa Kabangkalan. I see. May ongoing kinang magipatayan ng Senapolo meeting si Provincial Administrator ni Diaz. Sige. Wala pa makuhaan sa Rexon ako sa Kanday Buklakson kag Ator de Diaz. Sige. Ang action na bigan sa Kapitolyo Action na Marlon Heruvaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Maplastar na liwata. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo, Probinsya. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Magabilang sa kay Kagawad Timay kag Monet Lubaton sa Mambulak sila halin kay Milail Uligo. Si Nanay Virgil Pinda, Action Bright, good evening. Monitor always from Celine Homes. Shout out lang Action Bright kay Thelma Igiko, Lydia Bustamante, Jennifer Hormigos, kag Bibing Bailon pamati gid sila now. Stay safe always Action Bright and God bless you and your family. Thank you likewise. Alex Montesa, Sir Bright, palihog man kong greet sa ilan ni Mrs. Alvarez sang Ramilo, Barangay Tangob kag pamilya Rifuela, Dialagdon sang Barangay Pandanon, DSB. Julia Gules Recto, good evening Sumbray, monitor lang kami watching from La Carlota, Sirivilla, Caridad. Thank you good sis, greetings mo Stay safe and stay simple and humble. Si Alex Montesa lang mag-chat ni mga pabati-bati ni siya permi mo. Kulang siguro tulog. Las 8:50.
May kabilang Thelma Igiko. Salamat gid ano. Naga-monitor kag salamat kay Diverge si Dennis Richard Tiboroma Araman. Salamat gid sa pag-monitor. Action firing line. Oras ko kulabos gid. Salamat ini section Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mamagyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.